Sa number 5, duha ka suspect sa pagpatay sa kay Freya Go ginkasuhan na. Ginkabig na nga case cleared ni Bacolod City Police Office Director Colonel Eugene Rebadumia ang kaso ni Freya May Go matapos nga nakilalaan na sang kapulisan ang duha ka suspect sa likod sang pagpanghimulos kag pagpatay sa menor de edad. Si Go nasapwan nga patay sa reclamation area sa atong Oktubre 22, 2025. Matapos ang 7 ka bulan nga investigasyon, tigayo na ang ginpasakaan sa kapulisan sang kaso nga rape with homicide ang duha ka suspect. Suno kay Rebadumia, ilan na tumod ang duha ka suspect bangod sa mga scientific evidence kag sa bulig man sa mga CCTV footages kag communications devices. Wala pa ginhingadlan sa kapulisan ang mga suspect. Bangod ginpaabot pa lang nga makagwa sini nga semana ang mga warrant of arrest batok sa ila. Dugang naman ni Mayor Greg Gasataya ang pagpasaka sang kaso sa mga suspect ang isa sa mga dakong accomplishment sa BCPO. Unsolved cases natin. So isa na sa breakthrough natin through the help of the scientific wala nita na pinaka-request na sa tanan niya communication, i-provide that data. So amo na siya naging option sa tanan natin, naging trim down ang tanan niya person of interest natin hasta na naputa pag nag-find ang mother ni Freya sa duwa ka tao. So napata ng kaso. Duwa ka personality. After 7 months na sulbar sa atong katapos sa kapulisan, isa siya sa pinaka makasirigmit nga krimen na nagdunta last year involving a minor na rape kag patay kinbiling sa may reclamation. Most of the details arat na sa korte, no? So kami itugyan na muna sa korte. Ang mga suspect